Nagdangat na sa 30 ka mga bomb threats ang na-record sa Iloilo City Police Office o kunang ICPO halin Enero, tubtob, Nobyembre 19, subong nga tuig. Samtang naglabot man sa 18 ka mga bulutuan sa syudad ang nakabaton sang pagpamahog nga ginalakipan sa University of the Philippines Visayas, University of San Agustin Basic Education Department, Iloilo Science and Technology University Main Campus, West Visayas State University Main Campus, Iloilo National High School, Wasong College of Iloilo, Central Philippine University, Colegio de San Jose, St. Teresa MTC Colleges La Fiesta Site, St. Teresa MTC Colleges Magdalo Site, University of San Agustin, Molo City High, Ramon Avancenia National High School, St. Robert's International School, Fort San Pedro National High School, Halandoni Memorial National High School, Iloilo Doctors College, kag Hibawal Integrated School, Mandurriao. Ginpahayag ni Police Colonel Kim Ligadan, Direktor sa Iloilo City Police Office, nga ginaobra nilang tanan nga tikang kag nag-coordinate sila sa mga eksperto sa teknolohiya agud makilalaan ang tao o kon mga tao sa likod sa mga pagpamahog. Sunog kay Ligada, hindi mahapos para sa PNP nga sila lang ang mag-imbestigar. Dili bangod kulang man sila sa technical nga himalo. Rason nga nagapangayo sila sa dugang nga bulig sa mga experts sa technology. Pahayag niya mas mahapos kung tani nga madakpan ng sospek kung pagi sa text message nga pagpamahog bangod mas marasig ini nga matrace ginpahanumduman ni Ligada sa publiko nga kung may mabaton nga mensahe may kangtalan sa bomb threat dapat gilayon sa authority o kung i-report gilayon sa otoridad agud madasig ang ilang pag-responde. Dugang maniya, wala Manila ginaset aside ang posibilidad nga posible grupo sa mga estudyante ang nagapadala sang mga pagpamahog. Ang una is pag may mga messages kita nga ma-receive, we have to engage sa nagpadala sang message, sang report nga ginpadala sa aton. So we have to i-engage ang nag-report sang bomb threat. And then, ikaduha, i-report sa aton, sa PNP, and we have to verify if the threat is legitimate. So, we will coordinate with the concerned establishment mag-verify, especially kung ang threat is specific. Nabalian si Police Colonel Kim Ligadang, Direktor sang ICPO.